Online sa hotline. Ngagawon ko lang, joining us this morning is Dr. Zifa Gerhard Caelian, ang IMT head sa Negros Occidental. Doc, good morning, kumusta ka na? Yes, good morning, Captain Art. No? Good morning sa tanan ng tagpalamatin ng Action Radio. Okay lang sir, kumusta ang imo nagilapit nga Paskwa? Medyo sako-sako Action Art. May mga preparations pa man sa ginamonitor na matulong bagyo. So, dati nagtulog bala sa mga about 16 to 22. No? Muna ginalanta sa pag-asa for the typhoon threat. Ay sus, 16 niyo, no posible may masulod nga bagyo? Yes, Action Art. Munang isang pag-asa nga, ano, Forecast? Medyo sa Pacific ng daw LPA isa. But layo pa na siya, Action. Layo pa. May mga may mga pag-changes pa man na. But ang tatlo ka models, international models ang aton na ginalantaw, no? Ang sa Europe, ang sa US, ang sa Germany, shows na may abot gidyang tropical disturbance sa mga days na no? Ay, kamay pa, hindi lang gin maghali todo sa aton. Anyway, sir, ari do ko, kundi gina-expect bisan ang Coast Guard gani nagdeklara na nga on heightened alert status sila sa pagsulod ning holiday season. Ang ginatumod diri amo ning Christmas kag New Year's celebration. Gina-expect naton nga madamo gyud man magapauli no sa probinsya magasinulod diri. May mga preparasyon na kita kag ang average sang sang arrival to Negros subong mga pila sir ang nag-apply sa ESPAS. Ay, okay, Action Art, no? Ang apply sa siyempre ang tatlo ka airline, may ara sila mga 150 kada isa mo. So, tatlo na isa ka trip every day, no? Plus, magtuwa pa kita, may ara kita nga trip siya sa mga OFW, so mga 4 or 5 ka trip kita sa aeroplano. Ang barko naman natin, may ara sa subong mga 200 ang aton nga ginapaabot every day sa sa aton to go to may increase na ang to go as please no depende nila sa pagwa sa guys ang aton nga provincial administrator no. So expect naman kita nga increase in travel no, but Action Art again pangayo lang ko na we have to comply with the ESPAS requirements, no? Sa fully vaccinated, kag sa mga unvaccinated, para wala na kami hindi na tani mag-problema, bala, kag hindi naman kamo pag-quarantine na at your expense and mapa-RT-PCR at your expense pag-abot nyo din, no? Kaya tiniara, di dyan nagakwa, no? Duhana, actually, ang namo, ng sagay, kag ang mamaylan, nadakpa namon sa airport, may mga fake document. Okay. So muna no, Action Art may ara na ganito sibong info sa amon nga nabigyan negosyo sa nga dira sa sa Manila at sa Muman sa Batangas. Pero again, we ask for your compliance na lang gitan sa ating mga requirements sa ESPAS. Tungod dakpan makapugyapon kamo mangyapon ang makaluluoy. At ining mga nadakpan ni Sarara pa ni sa facilities, nagwa ng result nila, nakapauli na sila sa pamilya nila? I-complete nila 14 days Action Art. Ito po ang isa ko sa mama niya. Siguro spend pa sa niya 14 days quarantine man ko kahit isang man last daw isang Friday lang to sa intercept. Okay. Pero subong ginpa-record dito na mga ginpa-blatter kay kung hindi siya, then we will file just a SIM for participation. So, muna, bilang i-serve yun ang iyang quarantine for 14 days and RT-PCR test. So, to take the RT-PCR yung presentato. So para malipayon ng Pasko, niyo kag mayong pag-upod nyo dis pamilya nyo, sunod na lang, kinanglan sunod na lang sa mga requirements, Guru Doc? Yes, Action Art. Nasunod lang dito requirements kay katawhay naman lang mag-travel subong, no? Again, we are easing, no, sa travel requirements para masadya ang celebration ng Christmas.
And again, let us remember na ara pa ang COVID, no, ang ating minimum health standards, no, dapat iara Japon. Kagi Japon, i-observe natin Japon. Hindi kita dapat mag-asal sa complacency, oh. Okay. May ni Gov ka mo, no, ni Governor Bong. Hindi kita maging complacent sa aton nga kaya pag Japon ng COVID. Yes, sir. Sige. So anyway, Doc, kalong gid permi kag advance Merry Christmas sa imo, Happy New Year sa imo sining pamilya, Doc. Yes, actually, no, kada chatanan, no, kalan sa atong Governor Bong Lacson, nag-greet naman lang ako sa nagkalamat sa Action Radio. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo pa lang. Salamat, Gilid Action Hours. Salamat. Salamat. Morning. Action Hotline.